Para sa dugang mga balita sa Negros kag Panay, mangin kaupod ta si Adrian Prietos. Adrian? Salamat, George, mga kapuso. Kapulisan, nagapati nga angot sa iligal nga droga ang sa likod sa kasunod nga pagpamatay sa Bacolod City City. Garing balita nga itong gintutugan. Matapos sa kilalang bangkay nga nasa puwan sa kilamunan sa Barangay Mandalagan, Bacolod City kay Jose June Codico Jr. Nagwa sa backtracking sa kapulisan ang mga kaso nga iyagin kaulamiran santo sa records sa Bacolod City Police nga 2017 may kaso iniangot sa pagpangawat sang kable kag electric meter. 2019, ginpasakan ini sang kaso angot sa iligal nga droga na preso ini sa New Bilibid Prison kag nahilway sang 2022. Suspect ini sa duwa ka separado ang kaso sang pagpangluthang sang 2024. Sinilang ang Mayo 2025. Siya man ang suspect sa pagpangluthang sa Bacolod City. Wala kuno sa ihibalong iamay sa sini nga mga kaso. Kibot ko na kaso sa kuno sa Bacolod City, tatlugin ka kuan. Buhay ko na yung kabalo, ako niya, buhay naman ko din katinir sa balay. Buhay naman ko kumin lang yung pagod sa ilang munibi. Balos ko, buhay na. Mapaiwan na lang ko kaya para matapos na lang ng mga kuan. Natakan ko daan na notorious na ko ng bata ko. Kabudlay bala ko nung takpon. Nagapati mahimata sa biktima nga pagtimalos ang motibo sa pagpatay sa iya. Iniman ang ginatutukan sa kapulisan. Nakita natin nga kadamo siya sa mga krimen, ang illegal drug business. Kung ikaw, damo ka namin nabalaan, patahimikon ka na lang. Plus, damo na sa naperwisyo man nga mga pamilya. Magluwas kay Codico. May tatlo ka mga bangkay nga nasa puwan sa Talisay City. Duwa diri ang wala pa nakilala. Ang isa sa mga napatay nga si Mars Reyes, 47 anyos sa Estefania, Bacolod City, may kaso man ango sa iligal nga droga suno sa PRO-NIR. Ginatutukan pa sang PRO-NIR kung konektado ang kamatayon sang tatlo. Opod, Kiril Casillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.